Ginapatutukan ni Police Regional Office 6 Second PRO 6 Director Police Brigadier General Jack Huangqui sa Pavia Municipal Police Station sa pagpamuno ni Major Daja de Lima ang ginapahayag hungod nga pagbunggo sang driver nga nagamaneho sang isa ka sports car sang Hunyo 1 tuig 2024 sa Barangay Pandak, Pavia, Iloilo sa mag-asawa nga Rave Katia Lopez Garcia, 33 anyos, kag Sheffield Joyce Talo-Talo Madadero, 24 anyos, residente sang Barangay Oñate de Leon, Mandurriao, Iloilo City. Sunod sa direktor kung ginaaligar sang pamilya sa mga biktima nga hungod ang mga ini nga ginbungguan, dapat nga tutukan sang maayo sa mga pulis ang pagpatigayon sang investigasyon agud nga mahatagan ang mga ini sang hustisya kag agud nga mabayaran sang suspect ang iya ginhimo. Dugang pa sang natungdan naghatag naman ini sang instruction kay Iloilo Police Provincial Office kun IPPO Director Colonel Bayani Razalan nga i-assist ang pamilya sa mga biktima pagod nga nakalabot sa iing tulupang nga nagakabalaka ang pamilya sa mga biktima sa ila safety. Bangod nga impluwensyado kag madamo sang kwarta ang tawo nga ginatudlo hungod nga nagbunggo sa ila himata. Kung mapamatud-an sunod sa direktor nga indi aksidente kag hungod ang pagbunggo sa mag-asawa, magapasaka sang kaso nga murder ang kapulisan. I'm sure Pavia Police Station is currently doing their job. Kung nakita nila ang amon nga daw circumstansya, then that's extraordinary. Pwede sila makapag-file sa murder case. Kung amugin man ang circumstansya, of course, I will be directing the provincial director and of course ang Ateneo Cebu Police para maproteksyon naman ang membro sa pamilya. Sa karon pa dayon nga nagasinggitan sang hustisya ang pamilya sang mag-asawa samtang wala pa napasakan sang kaso kag naaresto ang sospetsado. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.